Kung sadto anay masako ang kaso sang pagpaniro kag patsanay sa barangay Mambulak sa Silay City, karon haloson ka na lang makabati sang siniklase nga mga balita. Suno kay punong barangay Hazel Cordero, magluwas sa pandemic, dako man ang pulig sa programa nga Armas Baylo Bugas sang PNP. Hubalin sa ginsuguran ini sang bulan sang Oktubre, may 4 na ka mga granada kag mga pusil nga ginsurrender sa ila. Mismo ang mga residente nga may armas sa ila balay, ang voluntaryo nga nagasungka sini. May mga amo na gali sila nga mga wala ko nag-expectar nga amo na kadamo sang ila gali nga ginahupot nga ano ni ang mga armas. Anong pila ka bugas? Pila ka kilo sa bugas sa ginabaylo sa mga ginasurrender? Isa ka armas, isa ka sako nga bugas. Sako nga hatag. Kag may tunga sa sako ang para sa facilitator. Meron man ang Ni Ara, na taga Patigayon. Okay. Ni Ara. Dako ini nga bulig sa peace and order situation sa barangay suno sa kay Cordero, bangod nagaganhagan na ang ila ginarespondihan nga mga kaso sang maoy. Kinanan ginaton itagaan sa pagtamod nga anho nila daang armas, abal ko gani nga mas maayo pa magkaon sila sa bugas sang sa magkitkit sila rihas. Amo ginangakong ginahambal sa ila. Sa Tuboso naman, may module Baylo Bugas nga programa ang lokal nga panguluhan. Sa kada module ginasubmit sang ginikanan kada semana, may 1 ka kilo nga bugas. Suno kay Mayor Richard Huoco, pinaagi sini, mahaylo ang mga ginikanan nga hindi pagpauntaton sa pag-eskwela ang mga kabataan, bisan modular lang. Ang ako man sini is mabuligan kag ma-motivate man no ang estudyante kag ang ginikanan nga mabuli kayo sa realidad man kinganlan gid bulig ang kabataan kapit pa sa module. Bag-o na nga sistema. So basin bala nga pagkahuman hindi na sila maghuman kag madamo drop out. So at least may ara ta positive approach. Gikan sa 80%, nagsaka sang masobra sa 90% ang ilang enrollment rate suno sa alkalde. Namon, ang una is mga 80% man kami sa Tuboso sa enrollees. Oo. Pero pag sugod namon sini, nagtaas gid 90 plus na amon Enrollees? Percent sa enrollees. Kaya ang ako man lang gid sa lokan is basin mag-drop out bala kag at least makita ta anay nga kung sa kwan pa na instill naton sa mga parents nga buligan nila bata. Pati ang mga daycare teachers nga wala sa may ginatudloan sa karon ang inhimuanay nga mga tutors ang LGU para sa mga estudyante nga kinahanglan tutukan. Ini ang mga sahi sa programa nga hindi lang basta-basta nagaduhol sang kalanon ang barangay o kun LGU, kundi kinahanglan man sa partisipasyon sang mga pumuluyo.